sa tuntunan. Aga. Amo na nga hindi na ko mag-intra sa ilang na special number kay hindi ko kakapot sa microphone. Wala ng microphone, no? But salamat sa ambahanon nga nagapalig-on sa aton nga pag-alaga sa aton Ginoo nga kabay kita ni nga sa kadamuan mangin kaupod kita or mangin kabahin kita sa paglawag sa aton Ginoo. No? Kaya muna ang aton kabuhi, ang aton handong nga makapakig-upod kita sa aton buhi nga Ginoo, tubtob sa ulay katubtuban. And it's sinaga, if you have a Bible, let us open our Bible in the book of Roma, Kapitulo 1, versikulo 1, tubtob ini sa 7. Hinapangabay ko ang tanan nga magatindog at sa pagtawad sa pulong sa Ginoo. Romans chapter 1, verses 1 down to 7. Ako si Pablo nga alagad ni Kristo Jesus. Ginpili ako sang Dios nga mangin apostol sa pagwali sang maayong balita. Ining maayong balita ginpromisa sang Dios sang una paagi sa iya nga mga propeta. Kag nasulat ang balaan nga kasulatan. Amo ini ang balita parte sa iyang anak nga si Kristo sa aton Ginoo. Sa iya pagkatao kaliwat siya ni David. Kag ang iya espiritu nga balaan na pamatud-an sa iya anak sang Dios sa makagagaho nga paagi sang nabanaw siya halin sa kamatayon. Paagi kay Kristo, nabato naton ang bugay nga mangin apostol, agod matuy-tuyan ang mga tanan nga mga tao sa husto nga pagtuo kag pagsunod sa iya. Ginihimo namon ini para sa iya. Kag kamo nga mga tumuluod dira sa Roma, kaupod man sa mga tao nga iya gintawag, agod mangin sumulunod ni Kristo. Verse 7. Ang akon sulat nga ini para sa inyo dira sa Roma nga nagahigugma sa Dios kag gintawag nga mangin iya katawhan. Kabay pa nga mabato ninyo ang bugay kag pakigidait halin sa Dios sa aton Amay kag kay Ginoong Kristo. Kabay nga ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong aton gindasa pangamuyo kita. Ginapasalamatan kag ginadayaw kag namon Ginoo sa bag-ong adlaw nga himo gindugang sa amon nga kinabuhi. Ilabi na nga ang imo kaayo kag katutong sa amon sa bilog nga simana padayon ang imo nga kaayo sa amon kabuhi. Ang protection sa adlaw kagabi sa pag-provide mo sa amon nga makinahanglan, material man, physical kag spiritual. Salamat Ginoo sang kadaugan nga amon na angkon kag yari kami sa sining nga tion sa imo balay nga lampuanan agud sa pagsigpa sa imo sa espiritu kag kamatuonan. Buksi ang amon pagunahuna, ang amon tagipuson nga maintindihan namon, mahampan namon ang imo mensahe. Kag pasayloha kami sa amon nga mga kalapasan nga nahimo pinaagi sa pulong sa buhat kag sa una-una. Kay ikaw nagasiling sa imo nga balat nga kasulatan nga kung ituad namon ang amon nga mga sala dira sa imo, handa ikaw nga magapatawad sa amon nga mga kasalanan. Yari ang amon kabuhi, ginatugyan sa imo, nga kon sa diin, ikaw ang malipay, ikaw ang mahimuot, kag ikaw ang mapasilunggan sa siningat yun. This is my prayer in Jesus' name. Amen. Pwede na ka magpungko. No? Sa liwan, may agagin sa atong tanan. God is good. All the time. All the time. God is good. Praise the Lord. No? Muna kayo sa Ginoo sa atong kinabuhi, no? Nga still live and kicking kita. Ilabi na sa siningad, no? Nga nagapati kita nga sa kamatayon ni Kristo na wala siya nagapabilin nga napatay, kundi nabanhaw gid siya. No? Sa iya nga pagkabanhaw, ano ang aton ginahuptan
nga teksto sa aton kabuhi. Ano gid bala sa inyo nga paghangop, sa inyo nga pag-intindi mahitungod sa pagkabanhaw ni Jesus Christ? Ano nga text ang inyo ginahuptan sa inyo nga kabuhi nga kalamuan nga mabatian naton nga ang iya nga pagkabanhaw? Ano gid bala ang matuod nga eksplanasyon sa Biblia? Okay, makita naton damo man nga mga eksplanasyon, no, nga nagahambal or madamo nga mga theory nga nagahambal kung ano ang pagkabanhaw ni Jesus Christ. Diba? May nagsiling na ang iya nga pagkabanhaw hindi ina matuod tungod kay hindi siya napatay, no, kundi buhi siya, kagintago lang siya, nagpakita nga buhi. May araman nga nagahambal nga ang pagkabanhaw ni Jesus Christ hindi matuod nga nabanhaw siya. Ano gid ba na ang matuod sa mga kinahambal sa iban nga mga grupo? No, madamo nga mga tao nga nagahambal gid nga si Jesus Christ hindi mabanhaw tungod kay siya tawhan. Tao siya, hindi siya Diyos. Kung nagtaon naton ang aton nga mga Biblia sa Acts chapter 2 verse 24. Okay? Kabay nga aton inihuktan sa aton kabuhi, ilabi na nga kita nagapati nga ang iya nga pagkabanhaw may kaangtanan sa aton usab nga kinabuhi bilang iya nga anak. Pinuhatan kapitulo 2 versikulo 24. Pero ginbanhaw siya sang Dios kaginluwas sa gahom sa kamatayon. Kay ang matuod bisan ang kamatayon wala sing gahom sa paghawid sa iya. So ang ginambal diri nga whom God hath raised up, having lost the pain of death, because it was not possible that he should be holding of it. Walay katungod, walay gahom ang ginatawag kamatayon. Tungod kay ginbanhaw siya sa Dios. Kag aton matalupangdan sa siling nga dinalan nga ginbanhaw siya sa Dios, kag hindi lamang nga ginbanhaw siya sa Dios, kundi ginluwas siya sa Dios sa gahom sang kamatayon. Tungod kay ang kamatayon walay gahom nga magahawid sa iya. Sa aton pa, kung aton ini pamalandungan sa aton kabuhi according sa aton ginbasa sa Romans chapter 1 nga nagahambal diri sa pagpamatuod ang pagka-Dios ni Kristo, the deity of Christ. Kag ini ginpamatud-an, gin-declare nga si Ginoong Hesus the Son of a living God. Amo gani na nga nagapati kita nga ang Kristo nga aton ginapatihan may amay. Tungod kay ang nature sang Dios or ang pagkatao sang Dios hindi makita sang tao
kung hindi pinaagi sa iya nga anak. Ang ginahimo ni Jesus Christ, ginasunod niya ang nature, ang kinaugalian, or ang kinabatasan sang Dios, kag ginpakita niya sa iya nga kinabuhi nga amo ina ang luyag ginpahimo sa iya nga amay. Kay kung hindi paagi sa iya, hindi makita ang gahom sang Dios. Ngaman, tungod kay ang Dios Espiritu. Kay hindi natin makita iya ang Espiritu. Sino nakakita sang Espiritu? Diba? Ang iban gani nag-assure na nagpakighambal sa iya ang Espiritu. Then, pagkatapos pagpakighambal sa iya sa balaan ng Espiritu, pagkaaga, pastor na siya. Sabi no? May mga tao nga ang ila nga pagtuo, di ko balan kung matuod ito na, no? Nga nagapakighambal sa iya ang balaan nga Espiritu. Then, sa iya nga testimony, nga nagpakighambal ang Dios sa iya, kag nanging alagad siya sa Dios, nga asuong nga hindi naman siya makita nga nagapangalagad sa Ginoo. Kaya kung ang Diyos nagapakighambal sa iya, ako nagapati nga ang ina nga tao hindi maguntat sa pag-alagad sa Diyos. Kung nagapakighambal sa iya ang balaan nga Espiritu Santo. Ang ganina nga sa kabuhi, no? Makita naton ang gahom sang Dios mahitungod sa ginatawag pagkabanhaw. Nga gina-address sa Dios sa 7 saying, Father, forgive them. Nga nagasiling siya, Father. Nga hindi niya express ang iya kaugalingon tungod kay siya Dios man. But ginpakita bira ni Jesus Christ nga nagasunod siya sa ginhambal sa iya amay. Kaya nga man, ang tanan nga nagakalatabo nasulat na sa Biblia. Kag ang nasulat sa Biblia, ginsunod lamang ni Kristo. Kag makita naton nga sa iya nga kabuhi iya, ang nature sang Dios tama gid kaalwan. Diba? Tama gid kaaluhan nga wala siya nagareklamo. Wala siya nagakomplain sa iya nga kabuhi, sa iya sitwasyon, sa iya kahintangan nga bilang isa ka hari sa sini nga kalibutan, ginpakaubos niya, ginpakanubo niya ang iya kaugalingon para kuntani sa tanan nga mga katawhan. Pero nga tanan nga mga katawhan, pipila lang ang nagapati sa iya. Kung taon ta, ang pagkabanhaw ni Jesus Christ, diri ginpahayag nga ang kaluwasan na-accomplish na niya. Anong butsilingon sang na-accomplish? Natapos na niya. No? Natapos na niya ang iya buluhaton. Kag sa pagbugto sang iya gininhawa, gin-address gihapon niya sa Dios sa pagtugyan sang iya Espiritu. Sa mga ginahimo niya,
gin-address niya ini sa iya amay tungod kay ang tanan nga ara sa iya ini nagapati siya nga ini tanan halin sa amay. Amo ganina nga ang tanan nga ginahimo niya wala siya nagahimo kung wala ini naibaluan sa iya amay. Ang tanan niya nga ginahimo ini nagasunod halin sa iya amay. Amo ina ang kabuhi ni Jesus Christ. Tungod kay walay tao nga makaluwas sa iya kaugalingon, tungod kay ang iya kabuhi amo lang ang makahatag sa ginatawag satisfaction sa Dios. Hindi pwede nga maghalad kita agod nga ang aton sala malipay ang Dios nga madula ini siya. Kag hindi gid pwede himuon ini sa tao. Amo na nga inaagi sa kabuhi ni Jesus Christ ini natabo kag ginsunod lamang niya. Amo ini ang balita parte sa iyang anak nga si Kristo nga aton Ginoo. Natao siya kaliwat ni David kag ang iya espiritu balaan na pamatud-an nga siya anak sa Dios nga makagagaho paagi sang nabanhaw siya halin sa kamatayon. Kita naton nga ang gahom nga ginhatag sa Dios sa iya. Ano gani ang iya ginambal? Gub-an ninyo ang ini nga templo sa 3 ka adlaw patindugon ko inidiwan. Kaya nga man ang gahom sang Dios ginhatag niya sa iyang anak. Ang ini nga power, di ba, ang ginambal niya diri ang iya espiritu balaan kag napamatud-an nga anak siya sang Dios makagagahom paagi sa iya nabanhaw siya halin sa kamatayon kag makita naton nga may ara nga gahom nga ginhatag sa iya sa Dios kag ang ina nga gahom kay nabal-an niya. That's why nga nakahambal siya nga sa 3 ka adlaw patindugod ko ini liwat. Kay kung wala sang gahom nga ginhatag ang Dios sa iya, hindi ina siya matabo. Amo nang ginasiling sa John 10:30, ako kag ang amay isa lang. Ngaman tungod kay ang authority sang Dios ginhatag sa iya nga anak nga siya ang mag-act, siya ang magpakita sa gahom sang Dios. Salvation is an accomplished fact through Jesus kag ini nga kaluwasan nang inkompleto dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Kag ang resurrection, ang pagkabanhaw, amo ang nag-confirm sini nga kaluwasan. Without redemption, no salvation. Kung walay redemption, wala kita sing kaluwasan sa aton kabuhi. Amo ganina nga hindi lamang nga mag-alagad kita sa Dios sa sulod sa simbahan. Mag-alagad kita kag magwa kita nga ipakita pod naton nga ang kaluwasan nga aton naangkon sa aton kabuhi dalunta sa aton panimalay. Dalunta
sa mga katawhan nga wala pa makabaton kay Kristo nga iya Ginoo kag manluluwas sa iya kabuhi. Natapos niya ang kaluwasan, nakumpleto niya ang kaluwasan. Kag sa iya nga pagkabanhaw, amo ang nagakumpirma siya. Mugani na nga ang ginhatag sa Dios nga kaluwasan sa aton hindi uwak bawi. Ano gani ang permi naton ginpalibugan permi? Kay ang belief or doctrine nga aton ginasunod once nga ang tao makabaton kay Kristo kag magtuo sa iya, anak na siya sang Dios. Ang isyo kung makasala siya, magapabilin bala ang kaluwasan sa iya. Munang permit nga mabatian naton, may sa YouTube, may sa TV, may sa radio, nga mga diskusyon nga mabatian naton. Kag ilabi na sa akon, nga may mga debate nga makita naton international, Muslim versus Christians. Kag makita naton nga may sa aton gani bisan diri lang sa lokal, diba? Nga ang iban nga magsiling nga makasakripisyo man sila. Kag nga ang mga Christian nga nagapati nga sila ang matuod nga matuod nga anak sang Dios nga hindi man makahimo sa buluhaton sa Dios. Ang iba nakasiling sila nga tagsiyang kaganhon kami nagasimba kag nasunod namon ina siya. May araman nga iban nga isa ka semana tag alas 4 sang aga nagapanimbangon sila nga sa mga Kristohanon pagsiling sang alas 5:30 nga may ara pa nga hindi gusto sang alas 5 sang imidya. Diba? Sacrifice nga ginatawag nga ang iban nga nagaklaim nga sila ang matuod nga mahimo nila nga kita daw hindi natin mahimo ako. Yan no? Sa aton pa daw sila ang matuod, kita hindi. Kaya nga sila makasunod nga kita hindi. Kung ikaw ginluwas na sang Dios, may ara na ikaw makainiton sa imo nga pag-alagad. Nanto ba lang? Natapos ni Kristo ang kaluwasan. Nangin kumpleto, kaging kumpirma ina sa iya nga pagkabanaw. Pero nga ang tao hindi gusto nga magapadayon sa pag-alagad sa Dios. Nga apirmi ang ginasunod, hindi ang Dios, kundi ang iya plano kag kabubuton. That's why amo na nga nagaabot ang ginatawag kabugnaw sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay ang pagkabanhaw ni Jesus Christ hindi matuod. Kay kung matuod ang pagkabanhaw ni Jesus Christ kag isa ikaw kaupod sa pagkabanhaw ni Kristo, malipayon ikaw nga nag-alagad sa Dios. Kaya nga man, nangin kabahin ikaw sa sini nga kaluwasan. The resurrection guarantees that everyone else shall rise too. Sa aton pa, ang pagkabanhaw ni Jesus Christ nangin garantiya ini sa aton sa matag isa nga yari dili karon nga kung kita man mapatay, makaangkon usab kita sa ginatawag pagkabanhaw. Silingan tupan mo, mabanhaw ka. Diba? Hindi kita magapabilin sa ginatawag kamatayon kay ini ginpamatud-an sa Dios sa aton nga kabuhi. Nga ang ini nga kaluwasan
ang iya nga mga kaanakan, the righteous into life eternal. Diba? Amo ng promisa sang Dios sa aton nga kabuhi, ang mga mataro nga mga tao makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Makapakigupod ikaw sa Dios tubtob sa walay katubtuban. The unrighteous magaatubang sila sa kaakid at paghukom nga kondinaron sila tubtob sa walay katubtuban. Amo na nga pasalamatan naton ang Dios nga nangin isa kita, nangin kabahin kita sa kaluwasan, sa kamatayon ni Kristo dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Ini nagaprepara lamang nga matuman ang ikaduha nga pagbalik ni Kristo. Ano ang iya promesa? Magabalik ako liwat. Promesa ina sa Diyos. Si MacArthur, di ba? Ano ang hambal ni MacArthur ganit? Shall return. I shall return. Nakabalik din man siya. Kabalik si MacArthur, why? Why, no? Why siya kabalik? Ang promiso sang tao, may posibilidad nga hindi matuman. Pero ang promisa ni Kristo, I shall return. Magbalik siya. Kag ang ina na pagbalik sa Dios matuod gid ina kay ang iya ginahambal nga kung magbalik na ako diri sa sini nga kalibutan, kuhaon niya ikaw, kuhaon niya ako, kuhaon niya kita, kay kung diin siya dito nga ikaw. Amo na nga sa aton nga kabuhi ang gahom sa pagkabanhaw ni Kristo nagadala sa aton sa kadaugan, hindi kapildihan. Lanto bala ninyo ang istorya alin sa Matthew nga ang plano sang Yawa patyon si Kristo. Diba? Amo nang handom niya nga patyon si Kristo o mapatay gid si Kristo. Amo ina ang handom iya sang Yawa. Kasi may naghandom po subong nga patyon pa ninyo si Kristo. Ang handom sang Yawa nga mapatay kag natabo. Di ba? Natabo nga napatay si Kristo. Pero wala kabalo ang Yawa nga pinaagi gali sa kamatayon ni Kristo, mahilway ang tanan nga mga tao. May kagawasan ang mga tao tungod sa ila mga sala nga ginbaydan sang Dios sang iya hamili nga dugo. Amo ganina nga hindi pila, hindi kwarta ang ginbayad ni Kristo. Agud madula ang himo sala, kundi iya nga kabuhi, ang iya nga hamili nga dugo, agud nga kita malimpyuhan gikan sa sala. Si pabala kung ikaw ang ilan sang sa cross. Ila ka kilo ang imong hakwaton. Diba? 100 plus. Ya, bakulon pagid ikaw. Ya, pwede pagid kainit. Diba? Sang Friday gani daw gapuliso ang inyong itsura kay pwede kainit. Gapungko lang gani kamo, ayhan pa ko nagpasaan kamo cross. O kung basi nagpasaan na kamo sang dalagko nga cross. Yan.
Dapat ang ina nga krus itugyan na ninyo sa Dios. Tungod kay makita naton pertigid kabudlay. Hindi gid ina hamak. Kay nga bisan maglakat lang gani kita sa dalan sa kainiton. Ano ganing ginabatyag mo? Kagahapon daw malipong gani ako. Perti kainit. No? Amuna na ang kaayos sang Ginoo sa aton kabuhi, dira gid kita maghutot. Bisan pa kung ano ang aton nga kahimtangan, hindi gid kita magpagduha-duha. Kay ang promisa sang Dios sa iya nga pagkabanhaw nangin garantiya gali ini sa aton nga kinabuhi. Kita kung ano ang gahom ni Kristo sa iya nga kinabuhi bilang iya nga anak. Kung may mga Biblia ka mo, pakibasa Philippians chapter 3 verse 10. Philippians chapter 3 verse 10. Sino nakakita? Pakibasa. Kaya ako nabi antipara kagahapon na misplace ko diri sa simbahan abot kon diin to kay gapamala ako nadula nga akon antipara. O kung may araman nga mag-sponsor sang antipara or nakakita sa akon antipara. Philippians chapter 3 verse 10. Sino nakakita? Pakibasa. Okay, ano ang ginambal niya? Sa Philippians chapter 3 verse 10. Ang akon handong subok makilala ko pagid si Kristo. Nga maeksperiensyahan ko ang gahom sang iya pagkabanhaw. Kag makapatigbahin ako sang iya mga pag-antos. Halin hasta nga mangin kaangay ako sa iya kamatayon. Ano ang hando mo subong? Gusto ba lang nimo nga makilala mo pagid si Kristo sa imo kabuhi? Ano pagid ang imo nga handom subong? Luyag ba lang nimo ma-eksperyensyahan ang gahom sang iya pagkabanaw? O kung ano bala apagid ang imo nga handom sa imo nga kabuhi? Nga makapagigbahin ikaw sa pag-antos sa iya? Kag mangin kaangay ikaw sa iya kamatayon? Siling siguro ikaw, Lord, no, hindi ko gid masarangan ang imo nga kamatayon. Di ba? Hindi ko gid makaya. Pero makita naton ang matuod nga pagpakamatarong sa Dios. Nagahandom. Amo nang ginambal diri ni Apostol Pablo nga ang iya handom sa iya kabuhi makilala pagid si Kristo. Kung ano si Kristo sa iya kinabuhi. Gusto pagid ni Apostol Pablo na eksperyensyahan ang gahom sa pagkabanhaw. Kaya nga, dira hilway. Dira ginhatagan sang ginatawag kagawasan sa kabuhi. Amo ganina nga ang salvation. Amo ina ang aton nga kahilwayan gikan sa sala. Amo na pamangkuton kita what is salvation? Salvation, kaluwasan. Kung anong kaluwasan? Salvation. Di ba? Pero ay kapag nakabalo nga ang kaluwasan kag salvation, amo ina ang ginatawag naton deliverance from sin. Kagawasan o kahilwayan naton gikan sa sala. Amo nang ginpamatud-an diri karon
nga magakabuhi kita sa bag-o nga kinabuhi. A newness of life. No? Magakabuhi, amo rin ang ginambal sa Corinthians 5:17, all things are passed away, behold, all things are become new. Ngaman, nag-surrender na kita. Di ba? Nag-surrender na kita sa Dios. Ginhatagan na kita sa bag-o nga kinabuhi sa aton karon nga pagkabuhi, pinaagi sa pagkabanaw ni Kristo, kag aton siya ginbaton nga aton Ginoo kag manluluwas sa aton kinabuhi. Ang pamangkot ko karon, matuod ba lang nga bag-o na kita dira atubangan ni Kristo? Makita bala sa aton kabuhi nga nagasunod kita sa kabuhi ni Kristo. Ito bala ang gipakita diri ni Apostol Pablo. Andun niya, makilala niya si Kristo pati. Kung ano si Kristo sa iya kabuhi. Gusto niya ma-experiensyahan ang gahom sa pagkabanhaw. Kagusto niya nga ma-experiensyahan po ang pag-antos ni Kristo. Kaya ang matuod nga anak sang Dios, ma-experiensyahan niya ang na-experiensyahan ni Kristo. Kaya gusto niya? Kaya kung gusto natin, amoy na ang matuod nga anak sang Dios. Pero kung hindi ikaw loyal, nga magsunod sa kay Kristo, hindi mo gini na ma-experiensyahan sa imong kabuhi. Amo nang pasalamatan nato ng Ginoo sa aton nga kaugalingon nga pinaagi sa iya pagkabanhaw ang aton usab nga kaugalingon, ang aton kabuhi may bag-o kabuhi nga ginhatag ang Dios. Kag kun mapatay kita, hindi kita magapabilin sa kinatawag kamatayon, kay ang promisa sang Dios banhaw man niya kita. Amo ini ang resulta sa pagkabanhaw ni Kristo. Kabay nga ang pulong sang Dios magapabilin sa aton nga kabuhi, nga pamatud-an naton nga sa iya nga pagkabanhaw ginluwas niya kita gikan sa sala. Kag ginhatagan kita sang bag-o nga kabuhi, kag amo ini ang i-enjoy naton subong, kay ginbag-o kita sang Dios, ginluwas kita sang Dios, himuon ta ini para sa kadayawan sa iya. Ginoo, salamat sa imong nga mga minsan, sa imong nga mga pulong nga nag-remind sa amon siningagan. Ikaw magapanalangin sila. In Jesus' name. Amen.